Kag sa good vibes, trending karon sa social media ang litrato sang isa ka lalaki nga nagahatag sang pagkaon sa isa ka persona nga nagaistar sa dalan. Sa litrato nga kuha ni Martin Lachica, iya ginakabig nga isa ka matudtod nga Santa Claus ang lalaki sa litrato nga nagapakaon sang lalaki sa dalan. Sa comment section sa post ng Digicast Negros, nag-send man sang video si Jazel Julieza Relatos sang iya man nasaksihan nga pagbulig sang amo nga lalaki. Siling niya, may mga tion nga ang mga maayo batasan nga mga tawo nga masugata sa dalan ang mga tawo nga may tattoo. May nagsiling man nga isa ka missionary ang lalaki sa litrato kag iya man ini masami nga ginahimo nga magpakaon sa mga tawo sa dalanon. Kuha ini sa may dalan sang Lacson sa mismo nga adlaw sang Pasko.